Madinalag-On ang Dinagyang Criterium race ang nakaligad nga weekend. Ginpakita sa mga bike enthusiasts ang ila abilidad sa nagkalain-lain nga kategorya sang sports event. Hindi lamang taga Iloilo ang nagpasakop, kundi pati mana ang taga-probinsya kag pangayaw gikan sa iban nga riyon. Ginkalipay naman ni Mayor Janet Ranias ang nasabit nga aktibidad bawod ginatibong sini ang syudad sang Iloilo bilang bike capital of the Philippines kag bike-friendly city. Nami gud no, kadamo nag-attend. Pag nalipay ko, pagka daog nila, may premyo dahil natag, no? Pag may unod ng envelope. Gaway naglikramo, no? Sang 2002, nakuha sang Iloilo ang Galingpok Award bangod sang Madinalag-On nga kampanya kag entry nga bike culture in Iloilo City. Nakuha man sang Iloilo City ang Bike Lane Awards bangod sang plastado nga mga ordinansa para sa proteksyon sang nagabisikleta. Handom gid sang Iloilo City Government nga makilala bilang bike capital sang pungsod. Hiwaton Subong gabi ang Coronation Night sang Miss Iloilo 2023 sa Iloilo Convention Center. 18 ka mga dalaga gikan sa syudad kag probinsya sang Iloilo ang magapaindis-indis para sa corona. Mangin-host sang Miss Iloilo 2023 ang beauty queen nga si Nicole Cordoves. Kaupod man ang aktor nga si Marco Gumabaw. Lakip sa mga hurado among Ilongga Beauty Queen kag Miss Earth nga si Angelia Ong, negosyante nga si Miguel Lopez Vargas, talent manager nga si George Dingkong, attorney Margarita Gutierrez, publicist nga si Karen Pascual, Binibining Pilipinas Executive Committee Raymond Villanueva, Pinky Tubiano, Mr. Universal Philippines Andre Q, Miss World Philippines Gwendolyn Forniol, Philippine Youth Ambassador Luis Christian Singson, kag stylist nga si Francis Che. Ang mga kandidata naman amo sa ni Mary Desiree Renduque sang La Paz District, Kristen Joy Flores sang Igbaras, Niclene Hutay sang Tigbawan Iloilo, Christine Aimee Bello sang Molo, Dilmi Amanda Perea sang Kalinog, Princess Russell sang Mandurriao District, Raniela Shane sa Ulog sang Cabatuan, Maria Angela Andrade sang Haro District, Christine Joy Bertanya sang Balasan Iloilo, Geraldine Kimzon sang Mandurriao District, Crizel Rose Lambating sang San Dionisio, Shaila Pearl Ranjan sang Mandurriao District, Maria Delsa Anduque sang Dumangas Iloilo, Maria Cristina Esabel Talador sang Pavia, Angelica Vinzon sang Miagao Iloilo, Tracy Louise Bedua sang Barotac Nuevo, Chloe Darl Gabales sang Haro District, kag Christine Joyce Fabilore sang Santa Barbara Iloilo. Ang mga tagdaog among ipadala sang Miss Iloilo Organization para sa screening sang Miss Universe Philippines, Miss World kag Binibining Pilipinas. Malantaw ang live streaming sa Miss Iloilo 2023 sa Jerry Trinas page, Iloilo City Government kag Miss Iloilo.